pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na kaila inspirasyon. Aksyon radyo, makulong man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulong sa mundo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, ngayong pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita magdala inspirasyon. Aksyon radyo, makulong man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulong saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog kanay, sinsan at mga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagkayon nga ipalap na. Panasig pero sigurado, aksyon nga may dalapag palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasba ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta.
YEZ. Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, pitsa 24 na bulan sang Abril tuig 2021. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bayan sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Aksyon Reports. First portion. Aksyon Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, Mayor Bing nanawagan sa mga politiko hindi pag-intrahan ang mga community pantry dire sa siyudad sa Bacolod. Sospitsado nga nagmasaker sa pamilya Nombre kag Espinosa nagapabilin confined sa hospital matapos magsaka ang blood pressure. 12 ka estasyon sa Pulis Negros Occidental nagpahamtang man sang kaugalingon nga community pantry. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Gin-report sang Food and Drug Administration nga kalabanan sang mga napatay matapos nabakunahan sang COVID-19 ang wala sang kaangtanan sa bakuna. Ini kasunod nga base sa record sa masobra 1 milyon nga nakabaton sang COVID-19 vaccine, may 24 ka mga tao ang napatay. Sa virtual briefing, ginpahayag ni FDA Director General Eric Domingo, ila ginakasubo nga may mga reported nga patay pero base sa ila nga evaluation, wala diri labot ang bakuna. Sa 24 nga napatay, 11 ang natapikan sang COVID-19, 8 ang may cardiovascular illness, kag 3 ang may iman nga makalalaton nga masakit, kag 2 ang ginaribyo pa. Amo ini karon ang pila ka mga patag sa aton gobyerno. Kalabanan sinisiguro hindi na makasarang sa pagsulod sang among bakuna. Kalabanan sa ila may ara na nga daan unay nga balatian. Pero suno sa FDA, ini wala sang kaagtanan sa bakuna. Sa milyon nga nabakunahan, 24 pa lang ang ginreport nga nagkalamatay. Nagkalamatay bangod may ara na nga daan lala nga balatian sa lawas. Sa gihapon, nagaupod kita sa panawagan sang gobyerno padayuno naton ang pagpabakuna. Kung may 24 nga nagkalamatay, ginpatag wala inilabot ang bakuna.
milyon na ang nagpabakuna. Samtang kung ikumparar naton, milyon naman ang nagkalamatay sa COVID nga kagaw. Mas maayo ang magpabakuna sang sa matapikan kita sang COVID-19. So ang ginreport nga mga nagkalamatay ginatag ini para nga hindi maghatag bala katahap o kakulba man sa pila naton ka mga kauturan. Mauluwatag ang palayag ni FDA Director General Eric Domingo. Ginakasubogid nga may mga nagkalamatay. Pero gin-tunan, gin-id-id ang pagtuon kon bala may labot diri ang bakuna kag nagwa sa among pagtuon nga wala labot ang bakuna sa 24 nga mga nagkalamatay. Sa 24, 11 malang mo ang natapikan sang COVID, pero ang 8 may cardiovascular nga balatian. Ang botsilingon, may mga balatian niya na siguro ara na sa aton lawas. Katulad nga may balatian ka sa kidney, na operahan ka sa kidney, hindi na pwede nga magpabakuna ka pa kay delikado kayo. Amo ina, kung nga may mga report nga iba naton nga mga kauturan, medyo natahap may ara padyutay nga kahadlok sa pagpabakuna. Bangod sa mga report nga may mga malain nga reaksyon, may mga pila ka mga nagkalamatay. Pero ginklaro nga ining nagkalamatay, wala ini labot sa bakuna. So padayon ang aton sini nga panawagan magpabakuna agod manginhilway kita sa kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:06 morning na sa bilog nga Banwasang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental, Sabado Subong. Kamusta ang aton mga kauturan? Wala opisina, ang tanan ara sa sulod sang puluyan. Morning sa inyo bangon ron. Kamusta na ang inyo plano sa inyo pamahaw karon nga kaagahon? So ang patrol nagalagulad naman sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod, ilaragway nila sa aton ang sitwasyon sa Bacolod, ang pagbukas sa mga merkado, ang presyo sa mga merkado, ang sitwasyon sang mga dalanon. Amoy na ang pipila ka mga report nga idulong sa aton patrol karon nga kagahon. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, morning. Aksyon Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Matugnaw ang aton kaagahon. Wala lang madugay, Aksyon Fred. Nabasa na. Nabasa ang ano? Nabasa ang dalanon. Akalain. Nag-ulan, Aksyon Fred. May portion niya. Aksyon Alvin, Yes, sir. ginapasalamatan kugin mo ining pila kadlaw bisan tagjutay lang nga pagtupa sa ulan. Oo. Na ginbasa yang duta, ginbasa yang mga tanom. Ang botsilingon, makita mo lang nga daw nagapasalamat gid ang aton sini mga katamnan, ang kakahuyan sa pagtupa sa ulan. Kay man perting balbal sang bagyo sa iban nga probinsya, kita tiluan man kita sang ulan. Yes, Aksyon Fred, at this is ini kabagay nga dapat man naton pasalamatan. Pasalamatan man naton, Aksyon Fred, kahit papano nga nasudlan ang bubon. Na sudlan sang tubig, na dugangan man, Aksyon Fred, no? Pag sa ulan, actually sa mga kabanwahanan, Aksyon Fred, ang iban nga mga duta gid man matuod nga nagabagtik na. So paagi sining ulan kag isa kabagay nga pasalamatan gid sa mga mangunguma kay dako ang mabulig sini, especially, Aksyon Fred, ang iban nga mga bubon nagamala naman o kung nabalang hindi makabig balang hindi masambot o kung rather hindi pa malabot ang tuburan. Di may mga panahon man, Aksyon Fred, nga nagamala siya, pero kung mayara man ulan, mabutangan gid siya o kung may tubigid, lauman nga may tubigid, no? So sang nasilingtan na basa ang dalanon sa syudad, sa ang pila ka mga dalanon sa syudad sa Bacolod, nga dalan sang Lacson, even Burgos, ang mga major roads nato, Aksyon Fred,
basa so sa aton sini nga mga kauturan extra gid nga paghalong diri sa area action Fred sa nga dalan sa nga 6th Street nagdabu-dabu ko nagtaliti sa sining tinion sa makitaan na nga ang mga dalan diriya basa man pero may makitaan kita nga nagabiyahe nga mga tricycles, no? Ang mga tricycles action Fred, una nato nakita ng iba nag-standby sa kilid sa Alisbo while ang iban ara mismo sa tubang sa regional hospital. Now, ang iban nga mga tricycles man action Fred, ang nag-parking man sa sining tinion aron along sa Burgos sa Hilado action Fred, nagkuan sila gahulat man sang pasahero galadlad na sang ila sining mga trapal na bangod this time there is a area tubang mismo sang Burgos Public Market hindi na niya makabig bala nga nagataliti kundi gaulan gidya action Fred, no? So iba nato yung mga kauturan nagapasilong na this time sa kilid sang merkado ang iban man reaction na Fred nagapangapiman sa tubang mismo sa merkado may araman diri kapihan although mas mayo bintahan kay may trapal, no? Sa sining tinion. So ang nakita naman naton sa karon may mga nagabiyahe na this time going sa area sang Central Market from ang iban di Fortune Town. May nakita isa diri sa bang action of Fred halin ni siya sa home site. May mga tracking sa karon I believe action of Fred yung mga tracking ini may mga uno din soft drinks kun serbesa for delivery this time, no? So sa aton sining mga kauturan ang aton sining abiso extra gate nga paghalong sa pagdala sang mga salakyan agud malikaw kita sa disgrasya bangod this time kag makabigta basa ang dalanon sa sining tinion ang subong kaagahon action Fred ang nakita naton ang mga isda amat-amat na karon sa ginapanaog gikan man sa mini canter may araman diri action Fred nga naga-deliver na sa nga ice para sa aton sining mga kauturan nga temprano pa magapamalaklon. By the way, action Fred maning nga klaseng ulan kunti Sabado. Hindi niya ako ang action Fred, hindi niya maka-jogging ang iban kunti Sabado kalabanan makauro ehersisyo. Kalabanan ma-walking, ma-jogging ka Sabado kay wala opisina. Yes, action Fred. And nagligad to nga kaagahon sang Huwebes action Fred. Kita naton to daw mo to nag-jogging kay kunti mayad man ang tiyempo. Nakita naton daw mo man to nag-jogging sa may kilid sang SM action Fred. Daw mo to nag-jogging, nag-walking, pero base maguro adlaw ara na mag-jogging naman sila. Mas mayo gani kung makakita kita sa mayo ayong view bala action Fred. Balang view nga samtang jogging sila, kung naga-walking sila, makitan mo yung nakasuksok sa puti nga short, nakagwa pusod, makasiling ka, wow, ano niyang the best nga jogging? Ang lugar sang pag gina-joggingan, maayo, kagang naga-jogging, maayo man. Tilawanta ni action Fred medyo nagtalithin na lang kagina medyo baskog tungha ulan so iniya sigurado basa man ta siya manaog lang ta at least para sa ato sila nga mga kauturan may idea aga pa may idea na sila action Fred kung pila na ang presyo karon sang mga nagapanguna nga balaklon diri sa area sang Burgos Public Market, no? Kagati ang iban diri plastar na sang ila sining mga baligya nga isda aga pa man action Fred garo istorhanay naman ang iba naton yung mga kauturan of course si Sir Ruben, no? Ruben Kasipi ari naman diri upod ang iya pinakalangga kagwapa nga asawa ga serve ni sila kung aga sang kape panginyadi pa ni
Sir, isa ka kape. Nabalik lang ta. Sir, ano mga available tang isda? Subong sir, tilapia. Si Madam wala kayo available ang tilapia. Ma'am, tagpila subong ang tilapia ta, ma'am? 170. 170 action Fred. Ang kwan. Uy, gwapo niya. Ano nga kwan mo? Saan mo niya action Fred? Ang maning namin nga kwan niya. Paksyon. Saan mo niya tita tagpila, ma'am? 260. Ha? 260. 260 action Fred, no? Ang Pila? 260. Dulod ko man? Yes, action Fred in regular, no? Regular lang size niya. Amo na namit paksyon gid. Good, the best ni paksyon nakatilaw 40 ka na nam. Oo, nakatilaw ka ni action Fred yung pagpaksyo sini halos kompleto sa panakot. May paaman pa nga daw mantika pa bala action Fred nga kung isabaw mo sa kanon nga init-init makasiling ka wow kanamit kag nami magkinamot action Fred no kung magamon sini nga klase. May iban pa diri action Fred nga available pa man magluwas diri. Asuos ni siya ma'am. Ini dubla-dubla. Dubla-dubla action Fred. Medyo regular size lang ni siya no. Ang dubla-dubla pila? 200. 200 action Fred. So sa ato sining mga kauturan para temprano pa may idea sila. So medyo may pagtaas jutay at is ang dubla-dubla 200 no. Subong aga maning so far ang available action Fred. Ay mga available man diri ang gusto mo magkilaw may bulinaw man di. Mamang bulinaw ta subong ano ni? Nipis. Nipis. Pila na siya. 120 ang kilo sa nipis. 120 action Fred ang kilo sang nipis. Ang kuno siya tabagak pila. 160. 160. Medyo nagtaas siya jutay no. Taas. Grabe gid ang taas ng isda. Okay ini Lubo-lubo. Tag 200. Lubo-lubo action Fred mabati ka 200 subong no? 200. Oo, 200. So do kitan ko gani diri mo pila pa lang ka tapanggol misang presubong bukas daw jutay yung supply. Dutay isda. Dutay. Amo ni ang nagmahal siya. Oo, nagmahal. Wala puro sign, jutay puro sign. Jutay lang gali for signer action Fred no. Kay mo ni saka ang presyo sang isda makon mo na yang lubo-lubo 200 na sabong nagligat to kundi may pagsaka man pero steady presyo may ara 160 may ara sa 160 available mo sa buong pare marot tag pila si marot 200 ang kilo sir 200 nagsaka gid action Fred no si 200 ang presyo sang marot no amo ni so far ang mga available pagid lamang sa karon diri sa area sang Burgos Public Market nga jutay ang supply ang porciner jutay man no may arap man diri nga mga connection of Fred mga kararuton kuan bala action Fred hindi balang mga kasag ara man diri ang kuan crablets no crablets mo subong ma'am pagpila 120 ang kilo. 120 action Fred at least para makapili man sila sang iban magluwas sa isda at seafoods man crablets 120 ang kilo may kasag ang kasag ta subong pila ni siya yun Ang pili, may man siya tag 100 ang hatag namin sang kilo. Ginpilian may atado ka diri ang atado ni tagpila? Tag 20. Tag 20 action Fred no. Way ko iban nga nakitaan nga mga pakinason mo diri subong ma'am. Ay kay basta ay wala hunas, wala gid kami na pakinason. Ay gid no. Way pakinason Ginasalong ang tahong. Ang tahong. Tag 50 ang kilo. 50 ang kilo no. Sang tahong
So, amo pa lang di Aksyon na Fred na so far ang nakita naton. Ate mayad man di Aksyon na Fred, hindi ba lang gagmay nga mga kasag nga selected nga ginatado lang. Ang kasag ni the best man ni siya butangan bala Aksyon na Fred sang ginaupod bala sa luto nga utan. The best pa na siya, no? Nami butang stambo Oo, butangan mo ang tambo, butangan mo pagitgata, ate kampiyon na ang sabor sa makagana niya sa pagkakaon. So far Aksyon na Fred, no? Amo ni ang pinaka mga obserbasyon karon sa patrol na lakip na diri ang presyo sa merkado. Initanan ang ginadulong sa inyo sang may TC ang alkaline vitamin. Rakta diri sa Burgos Public Market with Aksyon, Papang Nixon Dahong, ang kaaksyon nyo, Aksyon, Alvin Grava, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:20 na, mga presyo sa merkado. Madmad na, Sabadoron, aber, wala opisina, pulo panumdum na kamo kung ano ang maayong pamahawon karon nga kaagahon. Di kalabanan ara sa sulod sang puluyan. Bao may salmonite sa Burgos. Amo ng kampiyon paksyon karon nga aga. May lubo-lubo man, namit man pamalhan, bodo kampiyon ang pamahaw karon nga kaagahon. Ang ako niya abyan maluyagon ni siya kung Sabado kag Domingo. Daw wala iya untat, wala gakatakan, sugba siya baboy. Purting daw na namitan siya magkaon baboy mo. Nyaman pare kung gasugba ka baboy. Kag manimaho siya, nga pagbakit mo gaaswaso, kag isuluso mo niya sa sinamakan, bo niya da manggaranon ka. Purti, garagoso agaya, purti kananam. Ningko ti kabustan dugo, gasaka man, akalain. Purti, bangon, bangon ron! Subo man, no? Si Victor Wood, bla? Gin COVID, bo patay, gid. Kampiyon man nga singer si una. Porte man ni. Jukebox King man ni. Sang panahon ni Victor Wood. Inigo, gid, sang COVID. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 una nga hutong sang aton roll call karon nga kagahon. Kay Milili Oligo, kay Sintos Jurada Rose sang Saudi, good morning. Kay John Randolph Rubin, kay Bia Jonathan, kay Ann Bingnoda, good morning man. Kay Huma Lumina, kay Ann Lobaton, sang Aman Jordan, good morning. Kay Christ Kiripol Javier Tanatan, kay Ilma Say Cotanyo, kay Erne Odas Colidas, kay Milvin Solidarios Abdo, kay Richard Aligre Bargamiento, kay Diloterio Acosta Gare, good morning. Si Alex Muntisa, suki tani kadaga. Marialos Grijaldo Makunat, kay Ronnie Gordon, kay Ibon Bosher sang Germany, good morning. Kay May Young, dira kay Dodge II sang Kingston, Jamaica, good morning man. Kay Aida Alunan, kay Rosel Evangelista, kay Mary Grace Eugenio Permen, kay Neil Brian Baloes, Arasya, kay Warren Ortiz, kay Jessica Tahom sang Quiet, good morning. Kamusta ang Quiet Subong? Morning sa inyo. Kay Jason Alegria, good morning man. Sa Cadiz Public Market. Dira kay Anghila Liarte Gayon Dato, morning sa Barangay Tutong, Barangay Pilisa, Siyudad sang Bacolod. Kay Renier Asombra, good morning man. Kay Junior Pilahiyo, ari sila, gaupod sa aton karon nga kaagahon. Mabalik kami pagkatapos ni.
to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Philippine Standard Time, las 4:28 na. Oy, Sabado subong, pero nagapahibalogid ang
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:29 na, tikang sang panahon. Ang sibising posibilidad magabiya na sa aton pungsod sa Lunes. Dugay man siya ba? Nga nagtiner sa aton pungsod. Ulihi, nasiplatan sibising sa 825 kilometro na sidlangan na amina na sidlangan sang Basco, Batanes. Angkon ang kabasbugon sa hangin nga nagadangat sa 110 kilometro por ora malapit sa sentro. Kag may pagmadlos nagadangat 135 kilometro por ora. Ini nagahulag pa aminhan na sidlangan nga direksyon sa kadasigon nga 15 kilometro por ora. Ang Visayas maka-eksperyensya sang magalumon nga langit nga may pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan naaminhan nakatundan pakadto nabagat na nakatundan ang mabatyagan sa bilog nga Visayas kag ang baybayon mangin kasarangan ang pagbalod. Bagyong Sibising nagbilin 4 kapatay, 13 kapilason. 63 kakabanuhanan kag syudad sa Rion 5, 7 kag 8 ang may power interruption. 86 kapuluyan ang totally destroyed. 944 ang partially damaged sa Rion 5, 8 kag Caraga. 21,663,000 ang halit sa agrikultura o kon 21,663,400 sa Rion 5 kag 8 ang binalbal todo ni Bagyong Sibising. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:32 na. Kay Nulinda Auditor Lapos Aguirre, good morning man. Kay Jumi John Ong Katahay, happy birthday. Advance happy birthday makuno. Kay Mildred Gabilan, kay Teresa Luxin, kay Jocelyn Abuan sang Cavite, good morning lang. May lang nga pag-monitor, tagsagid kaaga. Kay Daday Hilado da sa barangay Alihes, Ciudad sa Bacolod, Daday, good morning. Kay Pili Froilan, mayong agaman. Kay Evelyn Duga-Duga Holgen Katalogo, good morning. Barangay Yaw-Yaw o sa barangay Mansilingan, dira kay Amor Malayang sa barangay Hagimit La Carlota, kay Marilo Trabilia Katinoy, good morning man. Sige tupod-upod lang kita, duludugsing lang kita sa first portion sa aton programa. Standby makadali, balikan ko kamo pagkatapos ang akon obligasyon. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon, patayon Aksyon Radio.
Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga estasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sisan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Matasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na gabagang ang palaabuton nga eleksyon sa tuig 2022. Manami ni bantayan, history ini. Manaog ini sa kasaysayan sang probinsya sang Negros Occidental ang eleksyon sa tuig 2022. Amo na siling naton dapat medyo high level lang, no? Wala lang bastusanay bala. Issue lang. Kung may issue sabton, mangutos pierde. Amo na ang eleksyon. Mataas-taas tag level. Hindi lang kita magbinastos, no? Kung may mga issue, ipilak ang issue. Sabton na galing na sa magtimbang nga kampo ang issue nga ipilak sa ila. Pero hindi kita magbinastos, no?
Hindi kita magpilak sa mga tinaga nga daw hindi naka-angay-angay bala. Bisan pati kung isulat mo na sa ipadala diri, hindi man namon ina pagbasahon. Kaya para sa amon niya, binastos ina. Ang buot silingon bala, ang level na ton pataas tason ta. Isyo lang. Sabat lang. Ang magtimba nga bahin, no problem. Amo na mo, sa politika, o katay ina siya. Ang ginatago mo sa baol, o katon sa kontra. Amo ginaya, natural lang ina. Wala pa kamo maanad sa politika, amo ina siya. Pero ang aton diri wala lang masyado personal, wala lang sa masakit na tinaga, wala lang binastos, okay lang. Balbalanay lang isyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na, kay Kiligili sang Estados Unidos. Good morning. Kay Perwilo Julia Perwilo. Kay Jubal Trinidad, good morning. Jubal Trinidad. Doga balis ka dila ko, doga pinitlaga pa. Kay Pedrito Barrientos, sang Busay Manapla, good morning. Kay Martin Aliling. Si Judge Nap Diamante, kabugtaw ka na, Judge. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Riobin Tampos sang LTO, good morning. Toto Raul Alibugas na lomda, galadlad ka na pamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, kamusta na, gapagapi ka na. Dira kay Marvin C, good morning. Kay John Hidalgo sang Manapla, kay Pare Erneng Horilia, kay Paring Istoy Querido da, okay na, bango na. Kag mangisay-kisay kita, aga pa. Sa Agustin Family sa Kawayan, good morning. Sa grupo sang Kaysida, kamusta ka mo? Gadyaging na kamuda? Si Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Monsing Siukon, Joel Perido, Roger Aguirre, Lori Apurado, tira kay Gilbert Carion, kay Mayor, kay Jute Pascua, kay Lorini Canson, kay Buni Advincula, tira kay Bibi Tan, good morning. Si Engineer Naril Bantay, wala ko kita, kay Jerome Solinap, good morning man. Kay Mark Chua, kamusta na kamo? Balangon makamuda, adlaw ron, jaging ron. Sige. Kay Utay Benedicto da, sang Victorina Heights, Mansilingan, good morning. Kay Emmanuel Miraflores Cuales, good morning. Sa Qatar ini siya, naga-monitor. Kamustang Qatar da? Sige. Ariglado. Stoto Alex Muntisa, wala giniga kalitag sagid, kaagahon. Arada siya, present perme, no problemo. Ano ang pila ka mga dalagko nga mga balita? Kadamo man so nagapadala sang kanugo, no? Pero si Victor Wood sila yung takina, mga 74 naman siya, no? 74 naman siya. Kag tiinigo sang COVID, ginakasubo ginaton nga wala siya makaluwas. Puerte man no? Sang unang sang panahon ni Victor Wood. Puerte. Mamati, kalabay ka sa mga downtown area, sa mga jukebox. Puerte. Aga pag rinagumba na ang tingog ni Victor Wood. Galing tiyan mo na, ang tao kuno wala gabato sa kalibutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Basiling ni Emmanuel Miraflores Cuales, okay lang. Okay. Ang vaccine dito sa ila. Sa amon, okay lang. May mga nagkalamatay, pero siling sang pila naton ka mga kauturan sa gobyerno, wala man niya labot. Sa bakuna, may mga balatian nga daan nga unay sa lawas. O relax ka mo da. Medyo pulo pahuway, kapi-kapi ka mo da. Mga piman ako dire, marelax kita makadali, pero balikan ko kamo pagkatapos ini.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon.
Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na. Uy, subong galing adlaw, no? Abril 24, maumpisa na ang surveillance testing sa tanan nga pulis sa Bacolod. Suno kay Dr. Chris Rungon, Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operation Center. Subong nga weekend, kag sa masunod nga weekend, gintala na ang surveillance testing sa 700 kakapulisan sang siyudad sang Bacolod. Pagkatapos nagpositibo ang 9 kapulis nga na-assign sa Police Station 1, lakip na dire ang pila ka pulis nga nagapaidalom sa field training program. Suno kay Surungon, sarang makatrabaho ang pulis pagkatapos sang surveillance testing kag iga-extract lamang sa tion nga magpositibo sa virus. Dugang pa ni Surungon, ang kapulisan nga frontliner ang nagapanguna sa prevention strategy sa pagpatuman sang regulasyon kangay sang korpyo, 30% nga sitting capacity sa mga establishmento, likurban kag iban pa. Importante ni ang puwersa sa atong kapulisan sa tion nga may pandemya, sa tion nga may pitipit nga kahimtangan, peace and order kag iban pa. Kapulisan ang aton sarang madangpan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Kay himay na Labratar, Tresmonte,
Loberos, good morning. Kay Emmanuel Miraflores Cuales sang Qatar, kay Ila Mindo Olarte, good morning man. Kay Aluna Cortez Dinsay, kay Ame Agostines Baron, good morning sa inyo. May lang nga pag-monitor tagsagid kakagahon. Kay Juan Larida, good morning man. Kay Mon Lisay, dira kay Noel Amar, good morning Noel. Kamusta na? Good morning sa imo. Dira sa kay Nelbert Saragusa Posadas, good morning man. Kay Lorito Armas Bidahas ang Hinigaran, good morning. May lang nga pag-monitor. Kay Annalyn Nabalitan Ape, good morning. Naga-monitor siya sa Kawayan. May lang na nga pag-apulo pamati. Dulugsing lang kita sa tion sang kaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian.
aksyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub sumong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Init giman ang politikano. O damo naga-tekso. Punami niya, magamo-amo lang nga komentar ko ni kampiyon. Sila niya Action Fred Morning. Matabo gidayan ang inkwento Leonardia Benitez, Pamilyaran Ferrer. Wala pa man pero daw laban-laban Kung mag-inkwentuhan ay kung di daw mo sadyaman, amo nang nami nga mga kulukomentar bla. Nya daw pertigro niya matabo sa Bacolod, no? Porte first time niya sa kasaysayan sang politika nga mangin mainit ang eleksyon.
Inaya, hindi naton ina maibitar. Porte niya sa tuig 2022. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Kay Philip Lauriente, good morning. Kay Luila Siason, kay Michelle Sayo Gimiroy, kay Erwin Gonzales sang Mao, baga pangagda sa kape. Salamat, gid. Standby, balikan ko kamo pagkatapos ang akon obligasyon. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19.
Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:13 na. Bao sakto gini. Ipulo pangapi Dr. Alfred's Green Coffee ang Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon Friday good morning report gikan sa Bacolod City Police Office. Apat kadlaw sa gihapon nagapabilin pa sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital si Christian Tulot, sospitsado sa pagmasaker sa pamilya Nombre kag Espinosa sa Barangay Tangob, Siyudad sa Bacolod. Sunod sa kay Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8 Action Fred, wala pa sang advice halin sa doktor sa among ospital kung saan o makakuha ining si Christian Tulot. Gindala si Tulot Action Fred sa tong Martes ang gabi matapos nagsaka ang iya sininga blood pressure. Sunod sa kay Police Major Jory Puerto, nabugtawan sa makapdanan nga priso si Tulot nga nagaugayong matapos makapanyapon sang gincheck sang emergency response team sang Bureau of Fire Protection sa Barangay Panukoy dito kag Balawan nga nagsaka gali ang blood pressure ni Christian Tulot. Sa karon Action Fred, nakaposas nga may bantay nga duha ka pulis si Tulot sa nasambit nga hospital. Madumduman, Abril 7 sang aga sa masapon ang nagakagnas nga bangkay sang apat ka biktima sa sagwa kag susunod sa ila sinipuluyan sa Gardenville Subdivision, Barangay Tangob, Siyudad sa Bacolod. Ginmartilyo kag ginlabos sa espading ang mga biktima kag ginako ni Christian Tulot nga siya ang may kahimuan sa nasambit nga krimen. Kung mga farmadumduman, napasaka naman ang kaso nga 4 counts ng murder kag kaso nga robbery batok kay Christian Tulot. Ang ining report, ginadulong sa inyo sa kalawansang
Report gikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa naga-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Kay Yasmin Roldan Rabilioda, good morning. Kay Banoy Bahande sa Purok Kabukiran, Takuling. Kay Jean Sigero. Kay Imbong Jucampo. Kay Dodge Dalida, good morning. Kay Elmer Buyet Villamor, good morning, naga-monitor sa La Carlota. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Radio Philippine Standard Time, las 5:21. This time check is brought to you by Oy, sa aton mga autodaryo, kung may bukol nga mag
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na diri kita. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 35-22. Una nga bula, resulta 35 kag 22. Second draw, 37-24. Ikadua nga bula, resulta 37 kag 24. Third draw, 31-30. Ikatatlo nga bula, resulta 31 kag 30. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita. Bawdako na. Ang jackpot, 109 milyones 382,294. Ariho, ang resulta in any order, 21, 28, 44, 2, 7, 26. Resulta sang 645, 21, 28, 44, 2, 7 kag 26. Sa ilo kita, 658 jackpot, 49 milyones 500,000. Kombinasyon in any order, 12, 13, 31, 53, 10, 24. Resulta sang 658, 12, 13, 31, 53, 10 kag 24. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Si Di Anton Diaz ang Patria Village, niya brown out di subong. Bagin brown out naman, sang Sineco. Kay Lily King, good morning. Kay Helen Marpil. Kay Juby Artagami, sang Villamonte. Baw, kahapon ngayon kagbukas sa Hong Kong nagamonitor. Si Antonio Flores, good morning man. Kay Manjo Arnijo, good morning. Dira kay Diosdado Propunga. Kay Diosdado Propunga, good morning man. Wow. Si Joyan Ogdamin. Si Joyan Ogdamin. Si Diosdado sa Dinisa sa Estados Unidos. Good morning da. May lang nga pag-monitor, no? Tagsagid kakaagahon. Aber, relax, makadali. Balikan ko kamo pagkatapos ang akon obligasyon. Standby. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Tatas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon
radyo. Pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat yun sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Aber, diri kita. Mga balita naton sa City Hall. Mayor Bing nanawagan sa mga politiko nga hindi pag-intrahan ang mga community pantry sa siyudad sa Bacolod. Detalye ni upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bayan Action Fred, bayar asang panawagan si Bacolod Mayor Bing Linardia sa politiko nga hindi na pagintrahan ang community pantry ilabi na nga nagadamo Action Fred diri sa may syudad sa Bacolod. Si isa ka video message ginpahayag ni Mayor Bing ini sa karon ang kinahanglan kag dapat hatagan sang pagkilala ang Filipino spirit. Nagpasalamat si Mayor Bing sa mga taga Bacolod sa pag-upod sa sininga konsepto. Ginpahayag man sa alkalde sa mga politiko nga hindi na mag-intra sa sining aktibidad. Kasunod Action Fred nga may nabaton sila nga report nga nagahana sa tion nga nagadamo ang tawo sa community pantry. Wala sang ngalan sang politiko ang ginpalayag si Mayor Bing, pero isinigin na ragway nga ini nga politiko ang wala sang may naimuan sa pakig-away kontra COVID-19. Isa ka tuig ang nakaligad. Gusto lang ko magpanumdum
Kag nga kung pwede ang mga politiko hindi lang mag-intra sini kay may nabatian kami nga reports nga may naghahana kung ara na gani nga mga tawo nga politiko nga sang nagligad nga sobra na isa ka tuig wala man nag-intra away sa COVID subong kay nagapalapit ang eleksyon masakay sa sini nga community pantries. Nabatian si Bacolod Mayor Bing Leonardia. Umpisa na mga kaaksyon ang pag-inom sa Ag-action nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Purte manino ang community pantry. Pero para sa ako niya, dako ang mabulig sini sa aton mga kauturan. Labinigid kay pamigado sumong grabe. Sus, ginakulang pagkaon ang aton mga kauturan. Tikon may ara magdunar, may ara gapanghatag, may ara mga donasyon, everybody happy, makapian-pian sa gutom. Morning kay Babes Navarro Hortales Baligwas, kay Apple Alvarez Tade, din siya, Estados Unidos, si Diosdado Propunga, ara gali sa London, England, kay Dilia Liabe, kay Francisco Guangcoda, good morning lang Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1!
to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards. Philippine Standard Time, las 5:39. Sa aton mga utod, hindi kin mapunggan. Hindi ko yung magbasa sining mga binastos ng mga tinaga. Medyo respetuhanay lang, no? Mga politiko na sila. Padalaga na kag maining kwentuhanay na sila, ya? Kung sinong madaog dati, kung di plakpakanta. Pero kung magpadala ka mo sa mga mensahe, nga daw medyo below the belt naman, sorry, no? Medyo pataas-tason naman ang level sa aton sining politika, kung tatantang agad binastos bala, pagkatapos hindi naman paggamita yang kanginan sa mga tinaga nga binastos kay hindi ina pwede. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:40 na. Mabalik kami pagkatapos ang amon obligasyon. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination!
Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Diri kita, 12 ka estasyon sa pulis sa Negros Occidental, nagpahamtang man sang kaugalingon nga community pantry. Ang galiman, si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May agaksyon na Fred, 12 ka istasyon sang pulis sa probinsya sang Negros Occidental ang nagpatigayon man o nagpahamtang sa ginatawag Community Pantry. Action Fred, gintawag nila ining barangayanihan. Sunod diri kay Nokpo Deputy Spokesperson, kamo si Police Lieutenant Abigail Donasco, ang ining mga police station na muya ang Toboso, San Enrique, Escalante, Isabela, Valladolid, Bago, Cadiz, Sipalay, Kawayan, Sagay. Kag subuman gani ang 1st and 2nd Mobile Force Company Action na Fred. Dugang ni Donasco diri may mga police stations nga wala nag-community pantry pero nagasuporta naman sa mga ginahimo nga mga community pantry sa mga pribado nga individual. Loyag sang nasambit iya nga kapulisan Action Fred nga makabulig man sa kubos paagi sining sitwasyon. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47. Ang brownout sang Sinico. Aga pa, nag-arangkada na ang brownout. Mga blatter entry pagkatapos ini.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Evergreen Herbal Capsule. Diri kita, pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred ginaligar high-value individual ang ginaresto sa Philippine Drug Enforcement Agency diri sa siyudad sa Bacolod sa pagpamuno diri ni PIDEA agent Bamboo sa diin ng suspect o kung subject rather sa operation gingilala diri kay Jobel Villasa, si residente sa Purok Ilak Barangay 1 diri sa siyudad sa Bacolod. Na-recover sa otoridad ining 50 gramos nga suspected shabu nagabalor 340,000 pesos. Sa dugang paginaton nga balita aksyon Fred, nagapabilin gyapon nga
at large ining si Ben Rowen Zumbra ni matapos nga ginluthang ginluthang sini si Roland Figueroa, 42 anyos, residente ni isang Purok Sigay, Barangay 2. Din sunod diri kay Police Captain Paul Vincent Pendon. Bangod gid lamang Aksyon Fred sa utang sa Shabungag, wala balagin baydan. Ginpatas pagi sa away rason ini siya si Asumbra ang nangakig gintiro ining biktima gamit ining kalibre 38 igo gid saya sini nga tiil. Report sa nga patrol ang Aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:54 na. Kay Arman Regalado, naga-monitor sa Muntara, Isabela. Kay Eddie Laos ba, kay Nanay Isabel, kung uupod sila. Kay Christian Rua, sa Victoria City, good morning. Kay Russell Gomez, kay Teresita Orita Kahurao, kay Rudita Trinidad Gruset, kay Perla Derla, kay Miki Amar, sa Barangay Mansilingan, nga tamyaw kamo ni Noel Amar. Mabalik kami pagkatapos ini. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod na mensahe wala sang ginadang piligan padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang piligan padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan ang mga kahintangan responsable at pagbalita
sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon. Philippine Standard Time, las 5:59. This time, Muning kay Elizabeth Balata Gamala, baga tamyaw siya, advance happy birthday kuno buwas. Sa iya pa kaisa kay Mary Grace Malaka Bailon. Happy birthday advance. Kay Iba Gradas Batirna, good morning man. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edin Aboso, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.